Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Wani pagkilis. Patagi ninyo sa kalanggan. Hawain ninyo ang pagbalik ni Johnny Tanggo. Ako ni. Jani, ano ba nga isda ang hindi ka balo maglangoy? Patay nga isda. Ano nga pispis ang hindi ka balo maglupad? Patay nga pispis eh. Ano nga taong hindi ka balo maminsar? Patay nga tao. Hoy Jani, ikaw na. Tanga. Dakila naman. Johnny Tango! Wala labot nga, ano pagit? Sugudi sa pagkadlaw ang inyong pagbugtaw. Agod mangin malipayon kamo sa bilog ninyo nga adlaw. Pamatii ang makahalam o nakabuhi kag pagpasimpalan ni Johnny Tango sa liwat niya nga pagbalik diri sa DYEC Aksyon Radio Bacolod. Halin alas 4:30, tubtob alas 6 sa aga kada Domingo. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Dakila naman. Oras, Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 5:01 na sang aga. Good morning. Mga ka-aksyon, welcome na sa atong kapagpalayag subong aga. Johnny Tango rides again with Aksyon Red Salgado. Isa ka oras, mga ka-aksyon, ang magapamukaw sa inyo, magahatag enerhiya, kag magahatag yuhum sa tagsa-tagsa. O ari na, galing sa mga tao dira kabera sa pag-ibuon nga importante kag may ana. Sang pagkakatuan nga importante. Bugtaw na kamo dira, dakpan yun na ang balde, habon, kamo, kag maligo. Bango na. Bango na mga kaksyon. Nugay na kamudra laminday ha. Hindi na kamudra magbalik sa inyo ginahigdaan kay mati mga kaksyon. Ina magaresulta sa pagbinasulay. Nga wala mo kong gipukaw. Kabalo ka na gid nga alas 5 siyang aga. May ara ko sa transaksyon mo. Grabe pa ba? Alas 5 siyang aga, transaksyon. Or basi may ara lang sa tabuon, ano? So bakit mo man nagyapon, ano? May tabuon. Transaksyon man gyapon. So nga ni mga kaaksyon, ano? Every day, let us prove that Filipino time is always on time.
Hindi yan pwede mga kaaksyon nga ang alas 5 siyang aga. Alas 8. Ang alas 6 siyang aga, alas 10 siyang aga. Basi malamang magputi ang kalimutan to siyang tao nga naghulat sa imo, ano? Alas 6 siyang aga ang amon nga istoryahanay nga makita ay kami. Alas 8 na siyang aga, wala pa siya gapo nakaabot yan, no? Tamo si iya man. Gali yung mga kaaksyon, naburawan. Nagbalik sa iya nga Katrinan. Anyway, mga kaaksyon, welcome sa liwat sa itong pagpalayag. Johnny Tango rides again. Isa ka oras nga programa. Ginatamyaw naton sa isa ka bayong aga ang mga vendors naton. Nga nagapamati sa Johnny Tango. Good morning! Kamay tani mga kaaksyon, ano nga maging madako ang aton nga benta sa bunga adlaw sa pagdagsa dira sa aton nga mga suki sa aton nga ginabaligyaan ha. Kaga sa diin man nga merkado sa syudad sang Bacolod. Isa kamayong aga sa inyo mga kaaksyon. At syempre sa mga drivers man naton nga nagapamati sa aton nga programa. Maayong aga sa inyo tanan. Gani sa mga pasahero dira. Kung kamo dira may ara mo lang sang sobra. Always good remember nga ang tao mabuwi man sa parehas niya nga tao. Hindi ka na mga kaaksyon maimpatso ha. Kapag siling ka nga manong driver, keep that change, di ba? Inabala nga sa 5 ka pesos, 10 ka pesos, ano? Kung may ara ka balang dira sang kaayuhan nga nabatunan, hindi ka na mapatay pagkabuas mo siling ka nga manong driver, kambyo ko 10 pesos, no? Keep that change na lang, na muna bala, no? So dapat mga kaaksyon na palipayon taman ang aton parehas man nga tao. Kaya man sila mga kaaksyon, wala SSS, no? Wala pag-ibig, although may ara siya nga, literal nga pag-ibig. Pero inabalang pag-ibig, PhilHealth, di ba? Kalabanan sa ilaw, wala sina mga kaaksyon, pero inaya, ara sa imo. So, manong driver, keep that change. Anyway, sa liwat mga kaaksyon, kamo na may aras ang gusto nga i-share nga joke sa ina bukas gid. I-PM nyo lang ha, Aksyon Radio Bacolod or hindi gana i-text na rin sa aton nga bago nga text hotline 0963-757-0874 mga kaaksyon or hindi gana i-PM nyo ha, Reg Salgado. Kaya ina mga kaaksyon na pagkatagaan naton siyang panahon sa masunod nga Domingo or sa sini nga adlaw. Alright? So anyway, sa bunga adlaw mga kaaksyon ha. It's August 29, 2021. Kadasig sa adlaw mga kaaksyon, ano? Sa Miyerkules, petsa 1 na sa Setyembre. Kag wala pa gani mga kaaksyon magtapak ang bulan sa September. Nagapamatsyag na si Jose Marichan. Sana all mga kaaksyon, ano? Ginapamatsagan ni Jose Marichan. Ginabalang gagwa sa bintana. Tapos gulpi lang, nagasakay sa tricycle, labay dira sa imong, tubangan sa imong balay. Nga, lapit lang ko nung magasugod ang bear month sa Pilipinas. Nyay! Anyway, para pag-istoryahan ang aton nga history sa mga adlaw mga kaaksyon August 29, unahon nato kung ano ba lang natabo sa itong 1916. Hindi siya panahon siyang aton mga lolo, ano? Mga amay siyang aton nga lolo. Kung may ara pagidman sang lolo naton, ano, nga buhi o nakalabot sining tuig 2021. So, ano yung mga kaaksyon sa itong August 29 na tuig 1916 ginaprobahan ang Philippine Autonomy Act of 1916. Kamat isang una mga kaaksyon kalabanan na daan niya siyang una, di ba, na paidalom kita sa malawig ng mga tinuig sa kolonisasyon sa mga Kastila. Pagkatapos sumunod ang mga Amerikano and then mga kaaksyon sumunod naman ang mga Hapon
Tapos nagbalik naman sa mga Amerikano and lately or later on mga kaaksyon nangin Pilipino na gidya ang mga opisyales sa aton nga gobyerno. So ari mga kaaksyon ang Jones Law o Act of Congress nga kilalaman bilang Philippine Autonomy Act of 1916 nga naaprobahan ini ang una nga formal kag opisyal nga deklarasyon sang commitment ka Estados Unidos para ihatag ang independence sang Pilipinas. So isa ini sa ginapakigbato sang aton mga bayani, di ba? Andres Bonifacio, Emilio Aguinaldo, hagiban pa nga mga heroes sang Pilipinas nga makuha sang Pilipinas ang matuod-tuod nga kalayaan or independence. Ang layi nga ini mga kaksona ang nagahatag nga ang kalayaan ang mag-aabot lamang kung matukod na ang stable nga gobyerno diri sa Pilipinas. Kung sa diin ang Estados Unidos lamang ang may gahom nga makadeterminar kung saan o inibakuha ang stable nga gobyerno sa Pilipinas. So muna mga kaksona, although may aras ang Jones Act mga kaksona, amo ni sa gihapon ang magadeterminar ay siyempre Estados Unidos sa gihapon kung stable na bala ang panggobyerno sang Pilipinas. Kung hindi sa gihapon mahatag ang Independence Day sang Pilipinas. Madamo-damo sa mga Pilipino anay ang nagkomentar nga ining ginahambal sa Estados Unidos nga kalayaan papati or paasa, di ba? Ito imagine mga kaksyon, ini siya Philippine Autonomy Act or ginatawag naton nga Jones Law Jones Law o Act of Congress nga kilalaman bilang Philippine Autonomy Act of 1916. Ini yung mga kaksyon na tuig 1916 pa. Diba? Kung wala nag-abot ang World War II, hambal siyang iban nga mga Pilipino, mga kaksyon nga nakaabot sang siniha, sa ini siya ang ginaprubahan kag ginimplementar diri sa Pilipinas. Wala pa kuno mahatag ang kalayaan sa Pilipinas. Ini mga chismis sa mga tao sa una, Kaya ba chismis, ara na sang una, di ba? Kag napatay ko no si Jose Rizal, suno man sa mga chismis, di ba? Kaya di ba, si Rizal ang nagpasimuno sa revolusyon, biskan pa nga hindi aluyag. Tungod sina, napasimangdan siya. So, ini man mga kaksyon, daw ginpaasa lang kuno sa mga Pilipino o ginpaasa ang mga Pilipino sang una nga ihatag ng kalayaan. Ini siya 1916, naghahambal sila ka basi 1917, 1920s, 1930s, pila na ka makadekada ang nagliligad mga kaksyon. Wala sa gihapon matag, di ba? Pero pagkatapos ng World War II, ginhatag iman mga kaksyon sa Pilipinas. Ini ang nagatutok para mahatagan ang mga Pilipino sang malapad nga domestic nga otonomiya. Pinaagi sa mga nakareserba nga pribilehiyo sa Estados Unidos para protektahan ang gahom sa kinamatarong kag interes. Ang Jones Law ang nagbulos sa Philippine Organic Act of 1902. Amo ni siya ang Philippine Bill of July 1, 1902 mga kaaksyon nga nagaserbe bilang de facto initial nga konstitusyon sa mga isla sa Pilipinas matapos ini nga ginsurrender sa Espanya sa Estados Unidos sa gahom sang Treaty of Paris. Isa sa mga pinakaimportante nga nakasulat sa Autonomy Act of 1916 mga kaaksyon amo ang paghimo sang Filipino legislator nga naghimo man sang Senado ka Pilipinas para pagaislan ang Philippine Commission nga magaserbisyo bilang upper chamber sang lehislatura. Kumbaga pa mga kaaksyon, kung ano to ang process sa panggobyerno sa Estados Unidos, duging copy-paste man, So, amo man ni siya ang natabo sa Pilipinas.
And then, if you can remember mga kaaksyon, ang termino sang presidente sang Pilipinas, anay, di ba la? May ara sila 2 terms and each term 4 years. Subok niyo mga kaaksyon, ang isa ka termino sa presidente 6 years, di ba? Yes, 6 years, di ba? So, muna, ang termino sa una sa presidente, 2, tapos 4 years and 4 years. So, muna, so, kung ano to ang ara sa Estados Unidos, amo man siya, mga kaaksyon, ang termino sang presidente sang Pilipinas. So, duging copy-paste, mga kaaksyon, until such time, naging revise ini siya because ginhatag na ang independence sang Pilipinas. Galing kiti, damo man naghahambal mga kaaksyon. Tani ko no, wala na lang ginhatag, ano? Kay tani ko no mga kaaksyon, hambal sa iban nga mga chismoso kung mga chismosa, no? Kaya of course, may ara magkita sa lain-lain nga pag-insyende or paghangop sini mga kaaksyon. Na kung tani, nga wala lagin insister ang kalayaan sa Pilipinas, tani ko no $40. Di wow! Kag daw hindi ko nabudlay nga magtabok-tabok sa diri sa Pilipinas, pakadto sa Estados Unidos, inabalang kung Domingo nga adlaw or malawig dra yang nga holidays mga kaaksyon, ano? Pugalay kiti maging pareha sa holiday tay, no? Inabalang mga December, bakadto naman kita sa California, do kahapos lang bala, no? Or galing ito yung mga kaaksyon lang ingid man ko no kung nahatag sa aton ang independensya. So muna mga kaaksyon again, August 29 tuig 1916, ginaprobahan ang Philippine Autonomy Act of 1916 para sa Pilipinas, ang Jones Law o Act of Congress nga kilalaman bilang Philippine Autonomy Act of 1916. Ay, siyempre mga kaaksyon, again, amo na ang aton isa sa aton nga pag-istoryahan sa history as we talk about the day today, which is August 29. Ari naman mga kaaksyon, medyo kuha siya, taas-taas na siya nga tuig. Ito ato yan, 1916, ano? Tiyempo siyang amay siyang aton mga lolo. This time mga kaaksyon, August 29, tuig 2017. Ano ba na mga kaaksyon ang natabo sa itong August 29, tuig 2017? Ariya, amo na rin siya ang tiyempo sa aton subong presidente, ha? Presidente Rodrigo Roa Duterte. Ginhambal ni Presidente Rodrigo Roa Duterte nga ang pamilya Marcos ang ready, ha? Ready nga mag-uli sang kwarta kag gold bars para magbagan ang budget deficit sang Pilipinas. Amo na mga kaaksyon, ang natabo sa tong August 29 tuig 2017. So ari, suno sa kay Presidente Rodrigo Duterte sa tuanay tuig 2017 nga ang pamilya sang anay presidente nga nagtaliwan na si Ferdinand Emmanuel Edralin Marcos Sr. para kumpleto, ang ready nga mag-uli. Pero ini mga kaaksyon ang wala gin-specify or wala gin-specify ang value sang kwarta ka gold bars para mabuligan ang gobyerno sa ginaatubang nga krisis. Sunod po sa kay Duterte mga kaaksyon nga hindi detalyado kag ginakonsidera ang pagbutang sang 3 ka tawo upod ang anay Chief Justice sang Korte Suprema nga makipag-areglo sa mga Marcoses sa pagbalik sa mga assets. So ini mga kaaksyon ang gimpagwa ka impormasyon ni Presidente Rodrigo Duterte sa tong August 29 tuig 2017. So grabe gid mo naglapta ini siya nga balita sa bilog nga Pilipinas or even abroad. Pero sa nagwa nga impormasyon mga kaaksyon,
wala man naghatag gilayon sang reaksyon ang pamilya Marcos. Upod na diriya ang anay First Lady sang Pilipinas na si Imelda Marcos nga sa tiyempo nga niya siya ang congresswoman. So no comment lang ang anay First Lady sang Pilipinas kag iban pa nga mga kabataan ni anay presidente nga nagtalinguan Ferdinand Emmanuel Edralin Marcos Sr. Pero mga kaaksyon, si Ferdinand Marcos ang napahalin sa pwesto tungod sa 1986 People Power Revolution kag napatay sa Hawaii. 3 katuig ang makalipas nga wala sa pag-ako sa mga nahimo, upod na ang akusasyon sa iya nga pamilya nga nakakuha sang 5 tubtob pulo ka bilyon nga dolyares sang ari pa ini sa gahum bilang presidente. Ginpaidalom ni Marcos ang Pilipinas sa martial law mga kaaksyon. Ini do refresher lang para sa inyo sa tong tuig 1972. Isa ka tuig antes matapos ang iya nga termino ginpasarad niya ang Kongreso nga may mga aligasyon nga ginpaaresto ang mga iya kontra sa politika kag iban pa nga mga aktivista. Iya ginpaaresto mga kaaksyon. Ang desisyon sa korte sa Hawaii, si Marcos ang manabat o nanabat sa human rights violation kag nagbayad sang 2 billion US dollars halin sa iya mga propiedad bilang bayad sa 9,000 nga mga Pilipino nga nagpasaka sang kaso sa kay Marcos. Ini siya ang mga biktima sa pag-torture, pagpriso, extrajudicial killings, kag pagkadula sa mga miyembro sang iban nga mga pamilya. So amo ni mga kaaksyon na ginpabayad siya sang korte sa Hawaii sang 2 billion US dollars. So, if you can remember mga kaaksyon, ini siya ang ginlubong kati nangin dako man nga isyu sa bilog nga Pilipinas kung ini siya ilubong sa libingan ng mga bayani. Pero mga kaaksyon sa aton pagbalik, ini ang aton pag-istoryahan kung saan o siya nalubong, ano bala ang mga attempts before anti siya ginlubong sa libingan ng mga bayani. Kag, of course, kabalo naman kamo mga kaaksyon nga si Presidente Rodrigo Roa Duterte gid lamang ang nakapalubong sa anay presidente nga nagtalinguan na si Ferdinand Emmanuel Edralin Marcos Sr. Sa libingan ng mga bayani. So mga kaaksyon, dra lang kamo magabalik kita matapos ang pila ka mga commercials. Good morning mga kaaksyon, nagabalik kita sa itong programa Johnny Tango Rides Again. So this time magatamyaw kita sa mga nagkomento diri sa aton nga Facebook Live. Do not forget to like or magbutang dira sa reaction sa aton nga programa and share ang aton nga Johnny Tango Rides Again. Madamo ka salamat sa mga nagsubaybay So ari na mga kaaksyon sa mga nagkomento kag nagbugtaw aga pa. Alex Montesa, good morning! And of course, Aria Mileli Oligo. Good morning, Action Red. Lodi, my friend Tamiao Kuliyog, Vanessa Mayo, Jinky Noel Amar, kag Alex Montesa. Uy, Alex Montesa, aga man nagbugtaw. Good morning! Alex Montesa, okay, ambal niya. Red, have a blissful Sunday. It's time to wake up sa aton nagkakatulog nga dugo. Okay. Ati, sige. Bugtaw na da. Kag magpangape. Sa ibandera kay si Alex Montesa, bugtaw na Kag, are, Action Red, kindly greet sa ila ni Ma'am Star Mayo with Doc Matt Mayo sa Rochester, Minnesota. Ma'am Jinky Dialagdon, upod sa persa sang ARB community. Madamo gid nga salamat. Best wishes. God bless. Okay, happy 52nd anniversary sinigabulan Action Radio Bacolod. From Alex Montesa. Thank you. Kag Cory Vidaha. Good morning, watching from Kuwait. Are, Grace
Grace Ganaganag, Trinidad. Good morning, watching from Araw. Kay ang araw na tunga, di ba? May unang araw nga Barangay Estefania, kag may araw man nga Vista Alegre, di ba? So anyway, good morning Grace Ganaganag, Trinidad. Bileli Oligo, Kagawad sa Mambulak Silay, Timay, kag Bunet Lubaton, gapamatigid sa imo Action Red. Madamo ka salamat ha, Bileli Oligo. Kag Jinky Dialagdon, Blessed Sunday, Action, Kagawad Red. Kag kay Mr. B-Boy Villasor, Vanessa and Doc Matt Mayo. Noel Amar, Alex Montesa, Mileli Oligo, Michael June Season, kag tanan nga mga Okay, family sa Barangay Pandanon DSB, kag sa tanan nga members sang EFC. Salamat gid. Thank you so much, Jinky Dialagdon. Alex Montesa, paliyog lang ko patamyaw sa ila ni Mrs. Alvarez, Sampurok, Ramilo, Barangay Tangub, kag Familia, Rifuela, Dialagdon, upod man kay Minies, Minies, di ba? Minies, kag Villalobos, sang Barangay Pandanon, DSB. Thank you so much. Erlinda Salgado, wow, grabe, aga pa nagbugtaw ng paryente ko dira sa magsungay, no? Good morning dira sa imo, Erlinda Salgado. Pangapinada para madula ang tuyo kag exercise, ikimbot-kimbot anan para magkala dula dira ang aton nga nagadako nga bilbil. Good morning sa liwata, Erlinda Salgado. Kag Melvin Solidarios Abdo, watching live sa Barangay Malingen, Bago City. Good morning, Action Red. Thank you so much, Melvin Abdo or Melvin Solidarios Abdo. Mileli Oligo, salamat kid Inday Ma'am Jinky sa greetings mo sa akon. Kag syempre Grace Ganaganag Trinidad. Good morning Sir John or Sir Johnny watching from Araw, pa shout out. Okay. Star Mayo. Si Ma'am Vanessa Mayo ni, di ba? Ang nag-Star Mayo. Good Saturday afternoon, Action Red. Watching your awesome program from our gym here in Rochester, Minnesota. God bless. Thank you again and happy blessed Sunday. Same sa imo Star Mayo. Gabuday ko isa ako basta mag-change name. Ginabasa ko ba silain ba ano? So anyway, good morning. Star Mayo. Kag sis, good morning. Thanks for a blissful Sunday. Greetings mo sa akon. Okay, from Alex Montesa ko no. Kag Ja Akuhedo Hilangarin. Correct me if I'm wrong kung sala ang pagbasa ko Hilangarin. Good morning Action Red, watching live from Barangay Uringaw, Kabankalan. Pag-greet ko lang si tatat ko nga ara sa uma. Obet Buyayot, madamog nga salamat. Thank you so much. Again Ja Acohedo. Kag Elvira Hiliogo or Hilogo. Good morning, watching from Charito Heights. Madamo ka salamat. Thank you so much, Elvira. Kag Martin Aliling. Buari, aga man nagbugtaw. Isa man sa mga suki naton sa Janitango. Martin Aliling. Bo, grabe, aga pa nagbugtaw. Si Sario Abitong dira sa Purok Pag-asa, Barangay Estefania. So, good morning dira sa imo gapangapi siguro. So, dira lang ka pa mga ka-aksyon magabalik kita. Don't not just throw away questions and statements. Kasmara nga ton siling nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bomborad. Good morning sa liwat mga ka-aksyon. Nagabalik kita sa aton nga Johnny Tango Rides Again. Of course, Action Red Salgado. So ari naman para mabatian nato na pinakaulihi nga update diri sa syudad sa Bacolod, kag bilog nga probinsya sa Negros Occidental.
This time, makaupod nato na Aksyon Marlon Hinovea. Good morning, Aksyon Marlon. Action Red, good morning. Mayogit subong ang tiyempo ho. Labay kami magulang diri sa may area sang Libertad Public Market. Diri sa may dalan, Action Red. Amo ning oras. So, grabe, gali ka namo sa mga ginapang unload diri, no? Nga mga karotod kag otanon. Kung kaysa, kung maglabay ka daw, ay ka na sang labian kay do halos okuparon na nila no ang dalan no diri sa may area sang Libertad silingko daw ko nami luto la suaba mga priska Blackson red nga mga open makita mo daw nami kid luto subong subong Domingo ina ko mayara urod ang imo sa nga wallet kag imo sa nga bulsa kung wala yun, Akson na rin, hasta ka lang sa lantaw no? Amo na ba sa ang masakit-sakit dira ano na makita mo bala imo tupad balay nagasugba siyang baboy tapos ikaw yan nagasimot lang sang aso ano. Oo. Hindi, pero sa mga Akson na red, damo naman sa mga ka-aksyon natin nga nagatingguha man kay kung di ka pagkapaningguha sa bula binigid nga mayara sang COVID-19 pandemic sa gihapon nga halit kung magpanimuron ka lang si mo sa nga bright tikutong guwa mo no? Okay mo gina. Dapat panikasog no? Yambal ni Presidente Rodrigo Duterte galaom sa nga by December kung mabalik na sa ginatawag na new normal. Wow, tani no? Piling ko daw may kuha na daw balaan nila nga December okay na Mas siguro hilani siguro do forecast na Aksyon Marlon na po galing kiti ang December masubo kon ato balang natabo nagligad balang Zoom nga Christmas party, digital nga Christmas party. Paniman, ina-action red nga statement ni Presidente Duterte pati ko na. Ang mahambal sa nga by December, na kung magpati niya nga matamat na kita babalik sa ginatawag nga new normal din na. Pati ko na yan kung ako makuton mo. Pero ikaw Aksyon Marlon, mapati ka nga si Presidente Rodrigo Duterte mapadalagan Vice Presidente. Kung ako makuton Action Red, although nga tiway pa naman sa maka-file, no, sa nga iya sa kandidatura, ako makuton mo is 95% na siya. Ang 5%, amo na nga hulat file candidacy. Pero ang balantayan dira, sa uli mag-file siya, mag-file sa Vice President nga kandidato, sa uli Action Red, marayon kiba na, pero sa uli may aran na siya Presidente, kita? O, di na pwede nga makampanya ka, Vice Presidente padalaganan mo, way ka kandidato Presidente, ito kalayo corona. Bakit nga kung magkampanya ka Action Red, ikaw ang Presidente pa, administration ka, no? Amo na balantayan, laban-laban, marayon na siya, Vice President, pero magka-time na sang campaign, na mahimo nga wise sa kandidato Presidente, may ara gitna. May ara gina, yeah. Kadumdum ka Action Red, kasi nagpapili na sa Presidente, substitute na sa dibla. Yes. Kadum ka to isang ganito, si Dinyo. Dinyo, to na. Do muna, do nagka-switching to from mayor sang Davao, Gulpi lang nagsaka, padlagan Presidente. Si Dinyo to, nagwestros Dinyo, nagpulo si Rodrigo Duterte. Kag first time to sa history sa Pilipinas, nga natabo ang switching, no? Ano ba, no? Ina, takpa posibilidad, di nga matabo, liwat na. Sa Presidente. Sa Vice Presidente, kaya na naguro si Rodrigo Duterte. Lingkod ako daw ka si Kwawi, no? Wala kita kapakot Basi bala ang senador mapadlagan Presidente, tapos ang Vice Presidente hindi siya magpadalagan, may mabulos na siya. Ganiman. Hindi ka kapakot. Oo. Bisan ibutang Action Red, October 1 to 8 ang filing sa COC. Sa naka-file na sila, may time pa Action Red nga sa pag-withdraw. May time pa sa pag-substitute. Sa balantayan, tara, no? Diris pa ko lang mamom na
Mayara sang mag-file sa uli action rin, basi kung may substitute man. Nan. Wala kita kapakot eh. Ganiman, no? Galain sa buong dalagan sa ano, no? Sang eleksyon tas Pilipinas, no? Tani balahaw, kung nag-file ka, dapat yan, tapuson mo na lang na kung anong gin-file mo na, di ba? Because nag-commit ka, ginambal mo sa tao, tapos sa uli, ang nag-file, nag-give up, tapos lain na nagbulos siya. Correct, action rin. Sakto nga punto, kaya nga man. Dapat kung tanda ka nga botante, tanda ka nga constituent, dapat tira pa lang daan, tandaan mo na ang batasan sa isa ka nagapadalagan. Yes. No, ngati, way blasang ginatawag commitment, way blasang tinindugan, bla. No? Lain ka action red, yung panindugan sa barangay Stefania, ya. Uy, binakasugid sa akon sa barangay Tanguba, isa man sa ginahangaan man kuno mga hinubeya man eh. Birupe ka. Teka, musta na tong migo tada sa Tangub da? Okay lang. Same as usual gapon to, ah. Basta kuya, basta magsiling nga taga-Tangob, ya, plagga ko na tanang taga-Tangob, ah. Oh, labi na gida sa may kuano, United Roadside, di ba? Anan, oo. Iti sa una, si United Roadside, Exxon Red, sang way pa ng purok United Roadside. Nag-isaron ko balay da, amo na balay na mo sa una mo. Para ito nga wayang. So, sa likod yun da, wayang na da, no? Oo, wayang na sa una, kitaon po sa highway, balay na mo, di subong balay na mo, di nakitaon, kaya man ti itukuran sa isa nakapurok. May purok na da sa ba? Kung na lang United Roadside, di pag nga purok. Okay. Sa una, may muro mo sa una da. Oo. Kay sa likod yun da, lapos na pakadto sa Rojas eh. Buwas na na, oo. Diyan pilakson ng lapos, di. Ang sa tunga sa una nga balay da, ginapalibutan sige na tuwag Kamonsel ara ko na sa una nagakuan pa gamitot pa ko sa una to gapanupad kapag aburador to ay ano aburador sa una na may kulang na sorry sa una mo inang gina motocross bla no dason may mountain bike na sa una galupad-lupad oo kamadadang isa sang pinakalapad sa unang lugar no. Ang nagahambal sa Action Marlon kuno ang tanan nga mga tawo kuno nga nagaagi sa bangga sa larda, mga gwapo kuno. Correct. Isa ka na da kagagi. Kaya action na rin, dari kami sa may area sa New Government Center, no? Sa NGC Action Red, no? Amo nga oras kali damo na kali yung nagkundi, nag-standby na, no? Standby, pero ari man, no? Ang backup daw sunan, no? Ito, no? Ang gadalagan, backup to siya. Backup to. Galing kayo daw, ano man, daw tigaw ng salakyan sang backup, ha? Nga man. Oo, daw, uda-uda. Ano man sila, galibot-libot sila sa may reaction na rin ang New Government Center, ano? Way ka man sa napasawa yun, di ka banti tuman masang social distancing. Ang kaso balang sunred sang sang COVID-19 sa Negros Occidental, nagbalik naman nagsunred sa sa pagsaka bla, no? Galing kay Dutay lang, no? Dutay lang. Sang August 27, nag-723, active cases 723, wala sang patay, 0 ang death. Pag August 28, nag 738 siya. Pag saka sa, no? Nagligad nag 600 na action na red ni, no? Mo masasura sa Bacolod. Ang pagsaka ko lang action red daw hindi man sa siling talulupang doon lang kay tag 2 digit lang mag 20 kisa may tag 30 no daw balod sa bala no saka naog no Ati siguro resulta siguro ni siguro tawag ka Delta variant la. Okay, base. Ati amo na siguro ang ni Presidente Duterte ka dapat by December lang anay. Tamo pa lang suret ka muno na, no? Salinga pa under Duterte aw. December aw, maganagan aw. Pero anyway, Action Marlon, sa syudad sa Bacolod naman niya, sa page ni Mayor Evilio Biglionardia, sa Biyernes 59 ka mga bagong kaso ng COVID-19. Pero kagapo niya, nagdubo
siyang kagapon may ara lamang 31 nga nagpositibo bag-o naman na siya nga kaso sa COVID-19. Oo. Nagdubo siya eh. Iya sa Aksyon Red, nagligad sa Negros Occidental, mo man na sige pagnubo niya. Mga isak semana, guro to nga pagnubo Aksyon Red, subaw nabalik naman sa saka, no? Prote mo ng ato sa di pangamayoon lang, hindi sa magsaka, pala tag sobra gatos bla. At double digit, okay na sa normal na siya. Ato sa di pasalamatan, tini kay konbasihan tang record Aksyon Red, mas damo ang masami nga nag-recover, no? Nagkaalalayo, Blackson Red. Ang Delta variant, hindi ka naman talalo pang doon, kay kung hindi sila na Aksyon Red nga makalalaton, ang Delta variant dari sa Bacolod kag Negros Occidental, ang mga close contacts Aksyon Red nga gin swab, ang kalabanan, negative man. Oo, negative. Kay kundi ang Negros Occidental sa una, COVID Delta variant free. May isa nga ROF Aksyon Red atong taga Talisay City. Tiwagin man to wagin man to yan naglaton bla kay fully recovered na to. No, ang pasyente sang ginpabalo siya nga atong swab specimen ginkuha sa iya Delta variant kay Aksyon Red. Oo. Kag ang nagligad pag itong Lacson Marlon kaya abot ako na dito gidman sa Barangay Banago at may nagpositive dira sa Delta anay. Oo. Ang mga naka-close contact to bala gid pang swab man to negatibo man. Siling ko gani ginambal nilang contagious katama. Sarang makalaton pulo ka tawo. Sa silang kapaglaton siling ko do kalaban ang close contact negative man. Ba siguro hindi man siguro close contact kada. Ba siguro may implement man siguro ang physical distancing or basi naka face mask man sila eh. Aksyon Red pananawan resulta na sang delete nga pabagawa sa resulta mo. Base. Kaya ginapagawa resulta nga Delta variant kali ang pasyente fully recovered na ay natapos na yung isang bulan. Tumamo man sa probinsya nga kaso nagligado. Returning officers Filipino halin sa UAE lawig-lawig na iya nga hulat ang sunred sang resulta yabla. Halin sa Manila nag-quarantine siya. Nagpuli sa Negros Occidental, quarantine gapon siya. Kaya hindi sa pwede makadiritso puli sila sa nga balay. Kaya wala pa resulta mo. Duwa ka hotel ang gindayunan niya dari sa Bacolod City. Wow. Sa ulihi, natapos siya ang duwa ka pulo kadlaw 20 dias gid. Nag-quarantine siya dari sa Bacolod City. Siguro dito sa Manila pulo man. So mga isang bulan kita nan. Wala pagkapon duwa resulta, 30 dias ng sunred. Puli na lang sa balaya. Talisay, pag puli sa balay Talisay, nagawang resulta. Masipip ka itong resulta, Delta variant. Balda Man nagsunrete. Ang guwa, ato na sa balay, ayaw na siya, kiniswab sa liwat. Ito ka kaladlawan ng isab lang sunred. Ang delayed, kag tuman katrasalo, kapapagawa sang resulta. Kung isa ka tagpas ang perwisyo. Laban-laban, ako kapate, ko laban-laban to nga ma-negative mo, iniakon lang niya ha. Ang laban ng surit, ma-negative na kaya mo na based man sa ato sa ding observation, mga kaso sa ibang nga probinsya kung Delta variant ang paghahambalan. Amo na surit, ang tiyempo naton, good. Wow. Bigit, di ka tama, no? Hindi man sila katinaw ang langit, may mga nagapurma nga panganod, pero nakalayo sa posibilidad garo. Katupang ulan. Tsunami, lagaw subong, importante lagaw, bastante bulsa, bastante ang wallet. Ikan sa patrol with action na ni Karawakson na Marlon Hirovoya. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Thank you so much, Marlon Hinovea, sa pinakaulihing update ng siyudad sa Bacolod, kag bilog ang probinsya sa Negros Occidental. Again mga ka-aksyon, marami ang aton sumuka panahon. Pwede kita dira makapanglaba ha. Galing kita kung kaisa mga ka-aksyon. Maayo ang tiyempo sa aga, paglabot sa hapon, ulan. Kabay patanin kayo, hindi magulan, no? Nagkabay tayo mga ka-aksyon, magmala dira ang inyong mga nilaban.
Kabay tanay, ano? Hugot lang ang pagtuo nga hindi mag-ulan subong adlaw. Kag hindi man tanay brown out, ano? Amo na masakit ra kung isa kong Domingo, ano? Nagaulan ng isa brown out pa. Anyway, ginatinguan ba na sang aton nga mga opisyalis dra sa Sineco? Ginatamyaw na aton sa isa kamayong aga, ha? Si Madam President Joji Tiap. Isa kamayong aga, Madam. Anyway, mga kaksyon, parabalikan ito itong istoryahan gagaina. Ini nga paglubong sa anay presidente nga nagtaliwan, Presidente Ferdinand Emmanuel Edralin Marcos Sr. Siya ang ikapulo nga presidente sa Pilipinas nga pinakalawig nagpungko bilang presidente. Kaya ini sugod 1965 hasta 1986. Kumbaga pa, pagwa mo driya sa kalibutan, mga kaksyon, of course, di ba, wala ka pa siyang buot. Natapos ang termino or natapos bilang presidente si Ferdinand Marcos, ikaw ang may-ara na siyang buot, kag-graduate ka na sa college, di ba? Ito almost 21 years eh. So, ang ginlubong sa itong November 13 2017 o 2016 mga kaksyon sa libingan ng mga bayani sa Fort Santiago, Metro Manila. Matapos ini nga ma-delayed sa itong September 13 tuig 2016 tapos October 18 sa parehas nga tuig. So ang original sila mga kaksyon nga ilubong gid man tani ang si Ferdinand Marcos sa tong October or September 13 tuig 2016. Galing iti, siguro doon may mga mabudlay pa nga mga issues. Ay siyempre may mga dapat pa nga i-comply. So na-delay siya. So, ang second plan was October 18. Doon may kulang na naman ng mga requirements nga dapat gidi-comply hasta nga nag-abot ang adlaw mga kaksona. Ini siya ang November 18 tuig 2016. Ginlubong na gidman ang anay presidente nga nagtaliwan Ferdinand Emmanuel Edralin Marcos Sr. Sa itong November 8 mga kaksyon sa parehas nga tuig, ang Supreme Court ang nagpatnugot sa lubong ni Ferdinand Marcos sa libingan ng mga bayani. Ang lubong ni Marcos kung sa diin siya ang napatay sa itong September 28 tuig 1989. Malawig na mga kaksyon eh. Isipon mo bala kung pila ka tuig? Sugod 1989 hasta 2016 pila bala ka tuig na. Sa libingan ng mga bayani ang nangin dako nga issue para sa mga kritiko, labi na gid ang mga biktima sang gahom o sa human rights violations kag ang mga nagpartisipar sa People Power Revolution. Ang nagakontragid mga kaksyon nga ilubong si Marcos sa libingan ng mga bayani kay hindi kuno gakabagay. Sa panahon sang termino ni Fidel V. Ramos bilang presidente sa Pilipinas, ang mga Marcoses ang naghinyo nga ilubong na lang ini siya sa tupad sang iya nga Iloy sa ila hometown sa Batac, Ilocos Norte. Pero ang iya naman nga asawa nga anay First Lady sang Pilipinas, Imelda Marcos mga kaksyon, ang naghambal gid nga gusto niya gidya ilubong ang iya nga bana dito iya sa libingan ng mga bayani. Kaya man di mga kaksyon, nangin presidente ang iya nga bana. Kag with that, makonsider mo man nga bayani. Iti siya mga kaksyon, nangin presidente sang Pilipinas. Amo na yung depensa sang anay First Lady sang Pilipinas na si Imelda Marcos. So, ang mga anay presidente na Sanday Corazon Aquino kag Fidel V. Ramos mga kaksyon ang nagkontra. No, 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 no. Amo na yung hambala
sang anay mga nagpungko man nga presidente sa Pilipinas. Si Corazon Aquino kag Fidel V. Ramos nga ilubong ini sa libingan ng mga bayani. Sa ilang gid nga termino ha. Pero sa termino naman ni anay presidente ha, Joseph Estrada. Nagtinguha nga ilubong ini siya sa libingan ng mga bayani. Ti grabe galing mga kaksyon ang mga protesta. Ti plano pa lang mga kaksyon, wala pa gani siguro masugdan kung anong matabo, no? Magka pa plano pala kung magka pa date. Ano ni siya, ilubong si Marcos. Wala pa siyang konbutangan sang military honors. Ginprotestahan na dayon mga kaksyon. Kung magapado kadasig, wala ang pagguha sang baho, ano? So, ginbatikos dayon. Nag-isa na diri ko na sa nagbatikos mga kaksyon, ang isa ka TV network. Sa muna, ang balas ang mga tao siyang una sa panahon ni Presidente Joseph Estrada. So, ini siya mga kaksyon, ang wala madayon. Pero saan ubalatani ini siya ilubong sa tong panahon ni Presidente Joseph Estrada? Ini siya ang nakaplano mga kaksyon July 11 tuig 1998. Hindi pa tani malabutan isa ka dekada eh. Malubong na tani mga kaksyon ining si anay presidente nga nagtaliwan Ferdinand Marcos. Pero galing iti na kansila. Okay na tani ang date na storyahan na July 11, 1998. Galing ki wala madayon. Grabing batikos. Galing kiti mo na mga kaksyon, the only president sa Pilipinas nga nangin maisog para ilubong siya, wala sang liwan kundi si Presidente Rodrigo Roa Duterte. Kag ini siya sa liwat November 18 tuig 2016 kagintagaan man siya sang military honors nga nagresulta sang nationwide protest kag lain-lain nga mga komento. So minsara bala mga kaksyon kung pila siya katuig ginlubong matapos ang iya nga pagkamatay 27 years. Amo na kalawig mga kaksyon 27 years finally ginlubong na gidman ang presidente nga nagtaliwan sa Pilipinas, Ferdinand Marcos. Lawig-lawig mga kaaksyon eh. Galing kiti ini man depensa man ni Presidente Rodrigo Duterte. Ano man ang iya nga nahimo, di ba? May mga issue gid man nga ang awards nga nabatunan niya fake news ano. Kumbaga pa dugin fabricate lang. But the point is siya ang naging presidente sang Pilipinas. Amo na ang explanation ni Presidente Rodrigo Roa Duterte. Amo na ang bato kung kaisa mga kaksyon, inabalang may mga bagay kung akon kaisa, gamitan mo sang kamay na bakal. Diba? Para at least ang tao ko no maka-insindi man somehow kag mahangpan sang insakto na. Kasi mo mga kaksyon na dula naman nga isyo no. Do nalipatan na sa mga tao na. So anyway, mga kaksyon, I guess may time pa kita, ha? Kabalo bala ka mga dito sa pungsod Estados Unidos, mga kaksyon, may ara sa ginatawag naton nga taning bala, no? Ang, di ba sila nga taning ang buhay, inabalang daga pa nami, bala sa imo nga panit, doon naga pa morena, di ba? Usually, mga tao nagakadto sa higad siyang baybay para at least dumangin morena ang ilang nga panit. Pero kung ikaw yung mga kaksyon, malayo dira sa baybay nga mga lugar, may ara sa mga fitness center o mga gym mga kaksyon sa Estados Unidos. Inabalang mahigda ka lang dira sa hiligdaan, tapos siradaan ka dira sa mga horror bala nga pelikula mga kaksyonan. Mahigda ka na, pagkatapos masaradaan ka, lakan ka, di kakagwa, masunog ka, di ba? Umuna sa mga horror ka pelikula eh. Pero dito yung mga kaksyon sa Estados Unidos, isa ka lalaki nga nag-uba o nagpanago sa kwarto, samtang ang babae, ang iya ginalantaw nga ara sa tanning bed.
Nag-uba siya. May mga rooms na mga kaksyon eh. Sumulod siya sa isa ka kwarto, nagpanago siya. Until such time nga may sumulod dito nga babae nga syempre magpataning ka mauba kasi na no. Kaya para bilog mo nga lawas, parehas makabaton sa amo nga benepisyo or epekto. Ay kano kung magsuksok ka dira sang bayo, do wala sang purpose, no? Ang magwa lang dira ya, ang naka-expose lang, amula na siyang maigo dira, di ba? Pero kung nakabayo ka, walay, nagkanto ka pa sa fitness kag nagpataning, di ba? So, amo na, isa ka lalaki ang ginakusahan sa pagpanago sa kwarto samtang ginagamit sa babae ang tanning bed sa South Carolina gym. Amo ni siya ang Planet Fitness. Tungod sini, nag-responder dayon ang mga pulis sa Spartanburg, South Carolina sa itong nagligad nga simana sa potential nga voyeurism incident. Sang ang mga empleyado sang Planet Fitness ang may ginapangita sa mga videos samtang ginatanaw nila ni mga video mga kaksyon may nakita sila nga daw kasala kag daw hindi amo nan. Base sa insidente or incident report mga kaksyon, ang 22 anyos nga lalaki ni si Haven Grant ang nagkadto sa tanning room. Ginuba sini ang iya mga bayo pero ini ang nagsulod sa piha nga tanning room. Ang lalaki nga gin-assign sa isa ka kwarto amo ni siya si Haven Grant. Pagsulod mo da sa Planet Fitness, sir, kadto kasi sa room number 4 nan. Dili ka makadto nan. Pero siya yung nagkadto sa piha ka kwarto nan. Sumulod to siya sa isa ka kwarto, pero antes masudlan sa isa ka tao ang piya ka kwarto, nagsulod ini para magpanago. Dugay-dugay, nagsulod ang isa ka babae sa kwarto nga iya ginsudlan. Ang babae ang wala gid kabalo nga may nagapanago nga lalaki. Gani ginuba sini ang iya nga bayo kag nagsulod sa stand-up bed. Amo ni siya ang taning stand-up bed. Mayara sa nagahigda, mayara man sa mga nagatindog. Actually magwa dira sa aton nga Facebook Live kung ano bala ang tanning bed nga stand-up kag ang tanning bed naman nga nagahigda nan. So, amo na mga kaksyon wala kay balo ang babayi. Sa incident report nakabutang man nga matapos makahalin ang babayi mga kaksyon nagwa man si Haven Grant. Pero may ara man sang impormasyon mga kaksyon nga samtang ato ditong babayi sa may stand-up tanning bed ining lalaki nga nagauba ang nagapangayo kuno bulig sa lima ka mag-utod amo ni mga tudlo. Ang nagaparaos o nagapautwas. Tungod sini mga kaksyon, ang iyang registration sa Fitness Planet ang gin-revoke or ginkakas sang mga empleyado kag syempre sa mga opisyalis man sang Fitness Planet. Sunod pa sa mga pulis sa Spartanburg, South Carolina nga antes magkakas gani kuno sa mga bayo para magtaning lantawon anay ang palibot kung may iban pagid nga mga tao nga nakasunod sa kwarto nga imo ginsudlan. Kay basi bala mga kaksyon, pagsunod mo sila nga kwarto, may nakauna na gali nga lalaki na. Kaya ginatanaw-tanaw ka. Di hambal man nila kuno, okay lang tani kun for your eyes only. Basta hindi lang pagipagwa ang cellphone, kag i-record mo kung ano ginahimo yanan. So mo na mga kaksyon ang isa sa anong pampamukaw nga balita. Sa Spartanburg, South Carolina, Estados Unidos, isa ka lalaki nga nagauba ang nagpanago sa isa ka kwarto samtang nga babae siniya nga iya ginalantaw ang yara sa tanning bed. Kag siya ang nagparaos, nagpautwas, kay hindi naging siguro mapunggan ang iya nakita nan. Anyway, good morning sa liwat sa mga nagkomento diri sa aton nga Facebook Live.
Aria, kay Manjo Arnejo, good morning, Action Red. Kag, syempre, Ari Mandria, nil ni realista mo, pamati man sa aton aga pa, ha? Dari sa Barangay 9, ha? Star Mayo, good morning. Diding Alohamiento, good morning, Action Red. Action Marlon, pamati kami dari sa Barangay Antipolo, Pontevedra, adlaw-adlaw. Alohamiento family, salamat gid sa pagpamati. Kay syempre Russell Gomez, Star Mayo, Melvin Piñafiel, Angel Areneta. Amo na siling ko nga only in the Philippines. So amo na, lagi diyang Pilipinas, no? Pavillar Perla, good morning. Kag syempre, Datcher Grandia. Good morning, sir. Patamiyo naman sa Kawayan family, Grandia. Postrano Magbato watching from Las Piñas City. Sorry mga kaksyon ang aton mga jokes. Subong nga aga para sa aton nga programa nga Johnny Tago Rides Again. Actually mga kaksyon New Year na isa. Wala pa takatapak ka isa. Beer months, New Year na ka-joke. Isa ka adlaw, nagpauli si Rugo sa balay nila, kagagin akigan siya sang iya nga iloy na si Inday. Kaya ang iya nga bayo nabulit sang dugo. Nay! Oh! Ano natabo sa imo rugo, anak? Bulit sa dugo ang imo nga bayo, ha? Tapos, ano natabo sa imo nga kamot? Nagailig man ang dugo, ha? Nagkadto ko abi sa banganay, tapos nag-intra ako sa ginapunsukan sa mga tao. Ano? Ano natabo dito, ha? Gintipunan sa mga tao ang isa ka palupok, nay. Ambal nila kuno hindi maglupok kay wala man nag-aso. Ate, ano ginahimo mo rugo? Jane, kuha ko na Nagdalalagan sila tanan. Wala man tuod nag-aso. Galing daw nag-asirit, tinaglupok gid siya. Aba! Ikaw rugo, no? Wala kang ginagahalong. Aba sa dason, magpunsyot ka sa palupok. Ubahon mo ang imo nga bayo, ha? Kabudlay balabang laba, rugo. Tandaan mo na. May. Thank you so much sa liwat mga kaksyon sa inyo pagsubaybay sa aton nga programa Johnny Tago Rides Again. Ini sa liwat, Aksyon Red Salgado. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.